Materyales nga gingamit sa lato-lato, delikado bangod wala nag-agi sa Food and Drugs Administration suno sa Department of Trade and Industry 6. Ini ang gitutukan ni Tess Ordales. Wala sang proper packaging kag wala man sang label. Pila lang ini sa mga senyales nga wala nag-agi sa Certificate of Product Notification o kon CPN ang isa ka produkto. Ang lato-lato sunod sa Department of Trade and Industry, pila lang sa mga produkto nga wala sang CPN halin sa Food and Drug Administration na rason nga wala dapat ini ginabaligya sa merkado. Kung nakaagi siya sa FDA, may ara siya nga Certificate of Product Notification. Wherein, before siya ipagwa sa market, sa merkado, tani evaluate, studyuhan sa aton FDA kung may mga harmful compounds dira, nga chemical compounds, nga possible may ara nga presence of lead content. Bangod na uso naman lang ang lato-lato nagdagsa man ng mga manugbakal. Gani panawagan sang DTI Region 6, unta to na ang pagbakal sa mga ini bangod wala sang kasiguraduhan kung safe pa mga materyales nga gingamit sa paghimo sini. Mga tiya, mga lolo, lola, nga not to purchase this product kay because wala siya naka-undergo sang Certificate of Product Notification sang FDA. So mabudlay na kay base may mga side effects. Ang mga manugbaligya sang lato-lato wala kuno sang ideya kundi halin mga ginkuha nga stocks nga ilalang ginalsada. Gakalit man lang ang mga ini samtang mabakal pa. Paraglitan may mando na nga unta to na pagbaligya, mauntat man kuno sila. O hindi man na, bawal naman kung sigiyon pa. Basi matakpan pa kami kung bawala na bala nilang ang pagbaligya ni Blau. Hindi na sa manugbakal kung hindi na sila magkuha, okay na, hindi na magkumpra. Kaya dito, muna kung taton niya para kung may mangita, balo na wala na. Gani sa mga nakabakal na sang lato-lato, panawagan sang DTI. Sa iba nga nakabakal na, siguro pwede hindi na lang po ipahampang sa mga bata nyo kay para nga wala na, sigurado kita nga your children or inyong mga hinablos, mga apo, will be safe, no? Kag wala sa further hazard. Upod kay Hans Desierto, Tess Ordales. 1 Western Visayas.